Maayong adlaw mga bata, kamusta kamo? Yari na naman ako, ang inyong manunudlo sa Araling Panlipunan 3, Ma'am Mila Rose Garbino, sa isa na naman naton kabag-ong leksyon. Dali na kamo, umpisahan ta na. Ang aton ikawalo nga leksyon sa ikalawang markahan amo ang pagkapinasahi sang mga probinsya sa rehiyon nga ginalakipan. Aton hibaluon. Hibalua ini. Ang module na ini para mas madugangan pagid ang imo kinaalam na hanungod sa pagkapinasahi sang mga probinsya sa rehiyon nga ginalakipan. Paagi man sa pagsulat sang malipot nga istorya, lubos naton nga malaragway kag mapakilala ang aton mga probinsya. Sa amo sini nga pamaagi, mapaabot naton sa aton isig kapareho nga mga bata ang manami kag pinasahi nga mga butang parte sa aton nga mga probinsya kag pati man sa aton rehiyon. Handa ka na bala? Dali na kag magbiyahe kita padulong sa dalan sang kaalam. Sa module nga ini, makit-an ang leksyon nga ang pagkapinasahi sang mga probinsya sa rehiyon nga ginalakipan. Sa pagtuon sa mga probinsya sa rehiyon, importante nga mahibaluan ang pinasahi nga mga kinaiya agud mahatagan naton sang importansya ini. Sa leksyon nga ini, ginalauman nga imo, una, mahatagan sang importansya ang pagkapinasahi sang mga probinsya sa rehiyon nga ginalakipan. Tinguhaa ini. Direksyon. Basaha kag intindiha ang mga dinalan. Pilia ang letra sang husto nga sabat kag isulat sa imo nga papel. Una, bilang tanda sang paghatag importansya kay Evelio Javier, may monumento nga ginpatindog ang probinsya sang Antique. Diin sa mga masunod ang pwede mo himuon para mahatagan mo importansya ang iya monumento. A. Habuyan sang basura ang iya monumento. B. Mintineron ang kalimpyo sa lugar kung sa diin makita ang iya monumento. C. Himuon nga merkado ang lugar kung sa diin makita ang iya monumento. Kag letter D, wala sang husto nga sabat. Ikadua, ang syudad sang Iloilo nagahiwat sang sikat nga selebrasyon bilang pagpasidungog kay Senyor Santo Niño, paagi sa paghiwat sang Dinagyang Festival. Diin diri ang dinalan nga nagapakita sang paghatag importansya sini. A. Ipabugal ini nga selebrasyon tungod madamo nga mga dumuluong ang nagalantaw sini. B. Ikahuya ini tungod kay wala sing pulos para sa imo. C. Magpanago tungod nagatuga lang ini singgahod sang imo. Kag letter D, wala sing gusto nga sabat. Ikatlo, kilala ang probinsya sang Aklan bilang isa ka sikat nga lugar tungod madamo nga mga turista ang nagabisita diri. Ini amo ang Boracay Beach nga nahamtang sa Malay Aklan. Matahom kag matinlo ang ini nga lugar kag may maputi nga balas. Paano mo ini mahatagan sing importansya? A. Habuyan ini sang basura. B. Mintineron ang kalimpyo. C. Himuon ini nga merkado. Kag letter D, ikahuya ini. Ikaapat, ang probinsya sang Capiz kilala bilang Seafood's Capital of the Philippines. Tungod nagaangkon ini sang malapad nga baybayon, kun diin diri nagakuha sang nanarisari nga pagkaon halin sa dagat. Pareho sang isda, kasag,
hipon, pasayan, seaweeds, kag iban pa. Ano ang nagakadapat nga himuon para maamligan ang mga dunang manggad sa kadagatan? A. Magagamit sang dinamita kag magagmay nga buho sang lambat sa pagpangisda. B. Habuyan sang basura ang malapad nga baybayon sini. C. Magagamit sang hilo sa pagpangisda sa kadagatan. Kag letter D. Mintinaron ang kalimpyo sang baybayon para hindi magkalamatay ang mga dunang manggad sini. Ikalima, madamo nga mga turista ang naganyat sa pagkadto sa probinsya sang Guimaras. Makita man diri ang balaan bukid. Nangin sikat man ang produkto nga paho tungod may pinasahi nga sabor. Diri ginahiwat ang Manggahan Festival nga nangin sikat kasubong sa iban. Paano mo ini matagan sang importansya? A. Buylogan kang ipabugal ang programa sa turismo sang probinsya. B. Paglapas sang mga pagsulundan sang probinsya. C. Pagpaubaya sa mga dumuluong sa pagdumala sang probinsya. Kag letter D. Paghaboy sa mga basura sa palibot. Paano mahatagan sang importansya ang pagkapinasahi sang probinsya sa rehiyon nga ginalakipan? Base sa mga nagligad nga leksyon, nahibaluan naton nga ang nakatungdan Visayas ginabug-usan sang anong ka probinsya. Sa pagpakilala sang kada probinsya, kinahanglan matumod ang pagkapinasahi sini. Ang probinsya sang Aklan, kung sa diin makitaan ang Boracay Beach, sarang mapabugal sa iban nga tawo tungod sa maputi nga balas kag masinaw nga tubig sini. Gani, madamo nga mga turista ang nagabisita kag nagabakasyon diri. Kung kaisa, ginaulayhon na nila ang pagtambong sa kaywatan sang ati-atihan. Sa piyak nga bahin, ang Capiz, nangin bantog bangod ging kilala bilang Seafood Capital of the Philippines, nga naghatag sing dako nga kontribusyon sa aton ekonomiya sa rehiyon. Ila ginaatipigan kag ginaamligan ang malapad nga mga baybayon sini. Nangin kilala man ini kay diri naghalin si Manuel A. Rojas. Ginkilala ang nahauna nga presidente sa ikatlo nga republika sang aton pungsod. Bilang pagpasidungog sa iya, ang syudad sang Rojas ginhingalan sa iya ngalan. Ang Iloilo, kilala bilang sentro sang komersyo tungod sang madamo nga establishmento nga ang tinutuyo amo ang pagpasanyog sang negosyo. Diri makitaan ang dalagkuan nga mga edipisyo nga makahatag sang kalidad nga mga serbisyo kag produkto. Nangin sikat man diri ang Dinagyang Festivals nga masami ginadugukan sang mga dumuluong. Sa naaminhan nga bahin sang rehiyon, amo ang mabulubukid-bukid kag matahom nga mga natural spot. Pareho sang kilala nga Siraan Hot Spring. Kag ang pinakamataas nga bukid sa bugos nga rehiyon nga amo ang bukid sang Madyaas. Ini makitaan sa probinsya sang Antique. Nahatagan ini sang importansya sang mga pumuluyo pamaagi sa pagpadayon sang kalimpyo kag pagtanom sa mga kahoy sa kabukiran. Ang matamis nga paho sang Guimaras kag paghiwat sang Manggahan Festival ang pila naman sa halimbawa nga nagpabantog sa sining nga probinsya. Mahatagan naton sing dako nga importansya ang pagpreserbar
kag pag-amlig paagi sa pagdumili sang pagpasulod sang paho sa probinsya agud maamligan ang kaugalingon nga produkto sini. Panumduma ang aton nga ginbasa kag sabti ang pamangkot sa idalom. Una, ano nga lihok ang ginhimo sang taga Guimaras agud maamligan ang probinsya? Ikadua, ngaa nangin sentro sang komersyo ang Iloilo. Sa probinsya sang Negros Occidental, ginkilala bilang Sugar Bowl of the Philippines tungod sa produksyon sang kalamay. Bilang paghatag importansya, ginahatagan sang nagakaigo nga suhol ang aton mamumugon. Ang syudad sang Bacolod, may yara man sang pinasahi nga selebrasyon nga nagpasikat sini, pareho sang Mascara Festival. Ginahiwat ini para mahatagan sang paglaom ang tanan nga mga tawo nga nadulaan sang trabaho. Nagasuksok sila sang maskara sa ila nawong para mahatagan sang paglaom ang tanan nga mga tawo nga nadulaan sang trabaho. Nagasuksok sila sang maskara sa ila nawong para mahinago ang krisis nga ila na eksperyensyahan sa adtong dekada 80. Bilang paghatag sang importansya, padayon nga ginapasanyog pagid ang ini nga kahiwatan agud makaganyak man sang madamo nga mga tumalanaw. Ini pila lamang sa mga halimbawa nga ginsambit sa kada probinsya sa rehiyon nga ginalakipan. Pwede mo na maistorya paagi sa paglaragway agud mahatagan mo importansya ang imo probinsya paagi sa pag-angot sang mga pinasahi nga mga butang nga makita diri. Direksyon. Basahang isa ka malipot nga istorya. Si Mara nagapuyo sa probinsya sang Guimaras. Magamay ini nga isla nga napalibutan sang kadagatan. Mayara man ini sang mga patag nga sarang matamnan sa kapahuan kag kahumayan. May mabulubukid nga bahin sang isla nga may madamo sang kakahuyan. Bangod sini, sa tion sang tig-ululan, wala sang pagbaha nga nagakatabo. Ang mga baybayon malimpyo tungod wala ini ginahabuyan sang mga basura. Gani madamo ang nagakaganyak nga maglagaw sa isla. Sabti ang mga pamangkot sa papel. Una, nga madamo ang nagalagaw sa Guimaras. Ikadua, paano nahatagan importansya sang mga pumuluyo ang ila probinsya? Hilikoton A. Direksyon. Magpili sang isa ka probinsya sa rehiyon. Buhata sa imo papel ang chart parehos sini. Kagpunan sa mga impormasyon nga nahatag na sa nagligad nga pahina. Mga butang nga nagapabantog sa probinsya. Ngalan sang probinsya, baganihan, pagkaon o kung produkto, selebrasyon, porma sang tubig o kunduta. Hilikoton B. Direksyon. I-drawing ang masinadyahon nga guya kung husto ang ginapahayag sang dinalan kag masubo nga guya kung sala. Usara ang imo papel sa sini nga buluhaton. Una, ang probinsya sang Negros Occidental ginatawag nga seafood capital of the Philippines. Ikadua, ginbunag si Manuel A. Rojas sa probinsya sang Capiz. Ikatlo, kilala ang probinsya sang Guimaras bilang Sugar Bowl of the Philippines. Ikaapat, ang probinsya sang Aklan
makitaan sa isla sang Boracay. Ikalima, kilala ang Iloilo tungod sang Dinagyang Festival. Hilikoton C. Direksyon. Magsulat sang isa ka malipot nga istorya nga nagalaragway sang imo probinsya. Gamiton ang mga butang nga nagapabantog agod makapurma ikaw sang isa ka ideya nga detalyado. Ang aton rubric sa pagsulat. Criteria. Kaundan sang pagsulat. Makakuha kita sang 3 ka puntos kung ginpakita ang madetalyado nga pagsulat. 2 ka puntos kung medyo may kulang sa detalye sa pagsulat. Isa lamang ang iya puntos kung madamo ang kulang sa detalye sang pagsulat. Sa kriteria naman sang husto nga paghimo sang dinalan. 3 ka puntos kung insakto ang pagsulat sang dinalan. 2 ka puntos kung may gamay nga sala ang paghimo sang dinalan. Kag 1 ka puntos sa sala nga paghimo sang dinalan. Kag sa kriteria naman sang spelling, 3 ka puntos kung insakto ang spelling. 2 ka puntos kung may gamay nga sala sa spelling. Kag 1 ka puntos kung madamo sang sala ang spelling. Tandae, ano ang kinahanglan nga mahibaluan para makahimo sang simpleng nga paglaragway agod mahatagan importansya ang pinasahi nga mga probinsya sa rehiyon. Para makahimo sang simple nga paglaragway sa isa ka probinsya, kinahanglan nga mahibaluan ang mga bantog nga baganihan, produkto kag delicacies, selebrasyon o festivals, kag mga bantog nga lugar nga makit-an diri kag iban pa. Bilang isa ka bumulotho, paano makabulig ang imo nahibaluan na hanungod sa paghatag importansya sang pinasahi nga probinsya sa imo rehiyon. Bilang isa ka bumulotho, ang paghatag sang importansya sa pagkapinasahi sang isa ka probinsya makabulig hatag sang kaalam sa paghibalo sang nanarit-sari nga mga butang nga nagapabantog sa kada probinsya. Makadugang man ini sang pag-itsindi agud mangin aware sa mga ginaangkon sang kada probinsya sa rehiyon. Direksyon. Ihatag ang pinasahi nga importansya sang kada probinsya sa rehiyon. Isulat ang husto nga letra sang imo sabat suno sa laragway sa inidas A sa imo nga papel. Aton tulokon ang numero o 1 asa sa 3. Ano-ano ang mga naara sa laragway nga ara sa inidas A? Lantawa kung ang sabat bala nila ara sa inidas B. A. Negros Occidental, B. Capiz, C. Iloilo. Sa kasugpon sini, lantawa ang mga laragway sa inidas A. Kag ang mga pililian sa inidas B, amo ang letter D, Aklan, E, Guimaras, or F, Bacolod. Dali na kita, takson ta na ang aton nga nahibaluan. Direksyon. Hatagi sang importansya ang pagkapinasahi sang mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. I-drawing ang bilog kung ini nagahatag sang importansya kag triangulo naman kung wala. Isulat ang husto nga sabat sa imo nga papel. Una, sa paglaragway, ginagamit ang mga butang nga nagapabantog agod mahatagan importansya ang pinasahi nga mga probinsya. Ikadua, ginahanduraw ang pagkabaganihan paagi sa pagselebrar
sang iya hinimuan. Ikatlo, ginahabuyan sa mga basura ang mga monumento sa mga baganihan nga may dako nga kontribusyon sa imo probinsya. Ikaapat, dapat nga ipabugal naton ang aton probinsya bilang tanda sa paghatag importansya sa pinasahi nga mga kinaiya sini. Kag ikalima, ginaidolo ang mga bantog kag sikat nga mga artista. Para sa aton dugang nga hilkoton, direksyon, magsulat sang isa ka simple nga istorya nga may isa, tubtob duwa ka parapo sa probinsya nga nangin pinasahi para sa imo. Gamita ang tig-ulo, ako kagang akon nga probinsya bilang paghatag importansya sini. Rubrik sa atong pagsulat. Kriteria, kaundan sa pagsulat, makakuha ikaw sang 3 ka puntos kung ginmapakita ang madetalyado nga pagsulat. 2 ka puntos kung medyo may kulang ang pagsulat. 1 ka puntos kung madamo ang kulang nga detalye sa pagsulat. Ikaduha nga kriteria, kahipid kag kalimpyo. 3 ka puntos kung matino kag mahipid ang pagsulat. 2 ka puntos kung may gamay nga higko kag medyo mahipid ang pagsulat. Kag 1 lamang ka puntos kung mahigko kag hindi mahipid ang pagsulat. Balasihan sa pag-score. 3 ang pinakasagad, 2 ang medyo sagad, kag 1 lamang ang nagakinahanglan sang bulig. Madamo gid nga salamat sa pagpamati kag inyo naman ako ginupdan sa bag-o naton nga leksyon. Kabay pa nga kamo may bag-o na naman nga natun-an kag inyo nga pasanyugon. Ini sa liwat si Ma'am Mila Rose Garbino ang inyo nga manunudlo sa Araling Panlipunan 3. God bless us all and keep safe everyone.